Nagpatigayon sa 11 nga Coconut Week celebration ang Iloilo Provincial Government. Inaging pangunahan ni Iloilo Vice Governor Nathalie Andibuque kag ni Board Member Rolito Cahilig, Principal Author sang Provincial Ordinance No. 2024-316 nga nagadeklara sang uli nga semana sang bulan sang Agosto bilang Coconut Industry Week sa Iloilo. Ini ang inisyatibong kabahin sang pagpabaskog sang advokasya sang lokal nga panguluhan sa pagpasanyog sang panguma kag mga mangunguma sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.